Mga tagiyas ang e-bike sa Bacolod City ginareklamo ang hindi pagpang-release sang ila sinima sa lakyan matapos gin-impound. Apang bitaw nagdepensa nga madugay na ginadumiri ang e-bike sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod City. Yaring balita nga itong gintutuka. Nagpadulo ang grupo sang ining mailoy sa Bacolod Traffic Authority Office matapos ay baluan nga hindi nila pwede maggawad ang e-bike kay ginpangsikop sa otoridad. Di panawagan kami nga tani amon gid na siya nga kwaon kay ti magkalaguba na di siya. Kay base bala maulanan kag maynita ng unit maguba. Ang iloy nga si Nanay Fernanda kung pwede lang kuno guyudon pauli ang e-bike himon kuno sini bangod ginapangabudlayan ang salakyan. Masiling ko gani, kung gintikitan lang nila ya, mabayad lang kami ya. Sunod sa bitaw, aran na sa 184 mga tricycle kag e-bike nga ilagin pang dakop halin sa nagligan niya si Mana. 50 ka e-bike ang gin-impound bangod wala sang ORCR, wala plaka, kag illegal ang pagbiyahe sa dalanon. Sa barangay kung sa diin sila ginpahanugutan magbiyahe, bike o tricycle ang classification sini apang nag-operate bilang tricycle. Ang e-bike consider as motorized vehicle. Okay. So kung motorized vehicle ka, kailangan gid mo na yan ng ORCR. So hinambala na sila nagligad. Paandam niya si Butche, mas mangin malapad ang ilang operasyon bawod ginapaabot na ang 73 ka mga deputized police force, dugang sa 320 ka traffic enforcement sang syudad. So kailangan gid na siya iparehistro na siya sa LTO. Sunod sa bitaw, magapabilin sa ila impounding area ang mga nakumpiska nga e-bikes. Umod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.